Yung hapon sa tanan, kagyaring latest update sa panahon sining adlaw Miyerkules, March 4, 2020. Sa subong ang northeast monsoon ang padayon nga mag-aapekto sa extreme northern Luzon, kag isuli sa mga mag-aapekto sa mga nabili na bahin sang pungsod. Sa subong meron kitang ginamonitor nga isa ka low pressure area uli nga nakitaan 1,680 kilometers southeast sang Mindanao. In-expect sa magasulod sa PAR by karon sa gabi or buwas sa aga. Sa subong ay paman sa direktang apekto sa pungsod, kita subong sa Western Visayas, may magulugan umon tubtub sa magalumon na kalangitan. May mga isolated lang mga pag-ulan or thunderstorms dala sining easterlies. Temperatura subong sa Iloilo kaga sa bilog nga Western Visayas 25 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw magasilak buwas alas 6:02 sa aga kag magatunod alas 6:00 buwas sa Kasisidmon. Gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon, mga ngapa.